Ang Western Visayas, kalakip na ang Negros Occidental, kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan, nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang low pressure area kag southwest monsoon. Ang hangin mangin mahinay tutob kasarangan ng huyop gikan na bagat na nakatundan, padulong na bagat na ang mabatyagan sa isla sang Negros. Samtang ang babayon mangin makanay tutob kasarangan ng pagdapya sang balod. Ang adlaw na butlak las 5:27 kay na sa aga, magatulog naman las 6 si Jess karon sa gabi. Ang temperatura mabatyagan sa 24 degrees Celsius tutob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Para sa Yes, good morning liwat mga ka-aksyon, kag welcome dira sa aton nga mga naga-monitor iya sa Facebook. Dira sa kay Fred Harloyan sa Dublin, Ireland, maayong aga dira sa imo. Sa kay Melili Oligo, ginatamyaw niya si Jinkin, Noel Amar, kag Alex Montesa. Marjorie Mijares Bulyag, good morning man. Kag kay Rosalina Arellano Espadero, Arman Regalado, monitoring from Isabela. Sa kay Lulu Dimit dira sa Bago City, good morning man. Celia Haleco Espinosa, watching from Manuling, Kawayan, Negros Occidental. Kay Katkat Candazo, good morning sa imo inday, na? Dennis Richard Tibor Roma, ang ano naman na Ma'am Doors, ano naman ako naman, Florencia Villacampa. Good morning kuno kay Luz Vinda Guillen, kag Helen Risa Villacampa, Sampurok, Mahimulaton, Bago City. Angel Grace Panhilason sa my stay, Premier, Japan. Carol Montoya, Thursday morning, makadto sa kuno dire. Jinky Dialagdon, sa kay Mr. Bebo Villasor kuno sa tanan nga pamilya niya sa Barangay Pandanon, DSB, kag sa tanan nga miyembro sang EFC. Sa kay sino pagid ni ay lain nga ako nga ginalantaw digli ho na man ko yaman man gani iya lain nga programa di ang buri na pambasay yaman man ko yaman unsa man di na oy sala ka karon sala set mula sa Action Boy. Kay Vicente Manlangit Bayabado Jr., good morning man. Martin Aliling, Nathan Borromeo sa Isabela Moises Padilla area. Greet siya lang, happy listening sa taga Barangay Panakyaw, Isabela. Mga kapanakyaw, bugtaw panakyaw, aton ang West Philippine Sea. Sige. Sa kay Bia Jonathan, ginapatamyaw niya lang si Enting MPD Piloriana, nagamonitor sa Barangay 4, si Palay City. Oo, ano ni siya? De? Alright. Alright. Sa kay Mike Jan Samolde Seva, good morning man. Monitor sila sa Moises Padilla. Tamyaw niya lang, Buylugan Brotherhood, kag sa Seva family, kag sa Moldy family, na? Mabuhay ang Aksyon Radio. Atia Kim Eriman, happy 4th of July sa aton tanan, siling ni Ma'am Van Mayo, celebrating big events tonight. Big event hindi dito ya, no? Lalaine David Gilyargan, shout out sa family David sa Barangay Busay, Bago City, watching live from Bago Gaskaso ang aksyon, Gaaso-aso ang aksyon. I love you all. Gaaskaso ang aksyon. Sige. Kay Teresa Linahakayaw, kag Remia Garcia, good morning. Your Baquenol, watching sa good morning sa atong tanan. Sige, standby na kita sa mga balita lokal.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:05. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Nagpanumdum si Sipalay City Vice Mayor Oscar Montilla Jr. nga hindi pwede ka pinagusto lagaw o kung kahapit-hapit ang mga turista nga magapadulong sa siyudad sa Sipalay. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahag ni Montilla nga kabahin ini sang protocol nga ginapatuman sang lokal nga gobyerno sa Sipalay agud nga mapunggan ang paglaptas sang COVID-19. Ang mga turista kung bisita lamang nga may mga booking sa mga resorts ang panugutan nga makasulod sa siyudad sang Sipalay. Paatag ni Montilla, ang turista ang dapat magtener lamang sa sulod sang resort kag hindi pwede makalagaw sa ibang pang lugar sa siyudad. Duha pa ni Montilla, temporaryo nga dumilian ang mga pangayaw nga makasulod sa siyudad sa Sipalay sa adlaw sang Lunes o kon sa tion sang Market Day. Kung Lunes nga adlaw, Market Day, exclusive lang sa taga-Sipalay ang makapaninda. Huwag anay sa mga pangayaw, makaupod sa ninda. Oo, muna Market Day namon. Oo, so, exclusive lang sa Sipalay nun para nga hindi magdugang basig lang, hindi maglatunay. Nagahingyo si Sipalay City Vice Mayor Oscar Montilla Jr. sa mga pumuluyo sa Sipalay nga kung mag-abot ng bakuna kag nalakip na sila sa priority list. Hindi na magduwa-duwa pa nga magpabakuna kontra COVID-19. Nagapati si Montilla nga ang bakuna ang isa sa makabig solusyon kontra sa virus. Dugang pa ni Montilla, dako man ang mabulig sang bakuna agod nga mapanubo ang risgo mga matapikan sang balatian ng tao kung nabakunahan na kontra COVID-19. Nagalaom si Montilla nga ang kooperasyon nga ginapakita sang publiko sa tion sang pagpatuman sa mga health protocols ang kaangay sa gihapon sa tion nga magpatuman na sang mass vaccination ang Sipalay. Sa karon wala pa maglabot sa 10% ng bakunahan sa syudad sang Sipalay. Nabakunahan na sa ikaduhang dose ang COVID-19 vaccine si Bacolod City Mayor Evilio Leonardia. Si Leonardia nakabaton sa ikaduhang dose ang AstraZeneca vaccine kahapon Hulyo 3 akon sang Hulyo 3 Sabado nga adlaw. Pahayag ni Leonardia, nagakalipay ini nga ipahibalo sa publiko nga nagsunod siya sa local kag national vaccination plans. Duha pa ni Leonardia, mas ginpili sini nga mabakunahan sang AstraZeneca bangod nga napaabot nga mayoriya sang Bacolod noon ang mabakunahan sang AstraZeneca. Ini kasunod nga mayara sang tripartite agreement ang syudad sang Bacolod kag AstraZeneca Pharmaceuticals Incorporated sa pagbakal sang syudad sang bakuna. Ang pondo ang gingamit sa pagbakal sang bakuna ang gikan sa pondo mismo sa syudad sang Bacolod. Nagalaon si Leonardia, ngini siya mangin ehemplo sa madamo nga Bacolod noon nga magpabakuna kontra COVID-19. Ginanunsyo ni Bacolod City Lone District Representative Greg Gasataya pinagi sa iya Facebook post nga nagapahibalo ang Department of Health ug DOH nga natala na i-turnover sa sininga semana ang 7 ka units ng ambulansya para sa syudad sang Bacolod. Suno kay Gasataya ang ini nga ambulance ang para sa barangay Punta Taytay, Tangub, Kabug, Filisa, Handumanan, Mansilingan kag Banago. Dugang pa ni Gasataya ini ang una niya ang gin-request sa Kongreso sa tuig 2019. Nagapasalamat si Gasataya sa DOH sa pagsabat sa hingyo sang Bacolod noon, agud mas mapaayo pa ang healthcare response. Nagalao man si Gasataya nga ini ang makabulig sa manatungdan nga barangay para sa ilang pagresponder sa makinahanglan sang pumuluyo. Samtang nagselebrar naman sa ika-12 katuig anibersaryo ang Task Force Kasanag sa Sabado nga adlaw Hulyo 3. Sa interview sa kapihan sa Aksyon, ginpahag ni TFK Chairman John Chong kalakip sa programa ang ginpatigaan sang kasanag ang nationwide simultaneous caravan. Gindungan man sa anibersaryo ang pagpirmahan ay sang Memorandum of Agreement sa tunga sang TFK kag Anti-Red Tape Authority. Naibuluhan ang miyembro sa Task Force Kasanag ang karon nagalambot na sa kapin sa 1.2 milyones sa bilog nga pungsod. Ang pagpirmahan ay sa MOA ang sa tuyo nga matagan sang ligwa ang TFK kag ang publiko nga madali makakuha sa mga dokumento nga magaproseso sa mga nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno. Abot na kita sa 12 anyos no nga aton anibersaryo kag di kabaluman ang tanan sa bilog nga Pilipinas sa bilog nga kalibutan nga kasanag nagalin sa Bacolod City. Ang kabahin sa pahayag ni Task Force Kasanag National Commander John Cho. Pagkakulaton ni Governor Bong Lacson ang rekomendasyon sa Provincial Legal Office o PLO sa pathag ni Anay Provincial Agriculturist Attorney Japheth Masculino
sa mga show cause order nga gin-issue sa iya. Suno kay governor o kon sa gobernador, pagatunan sa PLO ang sabat ni maskulino kaghibaloon kung iniya makaapekto sa iyang mga retirement benefits. Hulyo 30, 2021 nagretiro si maskulino apang may tatlo siya ka mga SCO nga dapat sabton. Ini amo ang wala mabayaran nga catering services sa Office of the Provincial Agriculturist, long overdue communal irrigation projects kag under specification nga deliveries ang grain dryers. Temporaryo nga gindesignar bilang OIC Provincial Agriculturist si Dr. Dina Hinsola samtang wala pa makadesisyon ang gobernador sa magbulos kay maskulino. Duterte ginambala ni Senator Pacquiao nga magkalma. Samtang Health Secretary Duque nagpasiguro wala pa sang local transmission sang Delta variant. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo man to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanoon ang pulso sa publiko, kilalahon ang mga inalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:14. Yes, sakay Jonah Garcia dira, good morning. Kag sa family Garcia, family Generalao, family Baladhay, sa Sitio Lunao, Bago City, sa barangay Mailom ni siya, no? Watching from Tandang Sora, Quezon City. M. Saboso, maing aga man, kag good morning mandarasa kay Attorney Doug Pandan. Andy Raffles sa Okinawa, Japan. Rochelle Evangelista, good morning. Abner Pineda, maing aga lang kuno kay Susan Pineda. Kag halin ini sa Bao Hercules sa Antwerp. Hindi nga Antwerp ni man sa drin na sa mga kuwan mo, Switzerland, Sweden, dadaan sa mga area. Sige. Kay Aaron Sundon, good morning. Christine Minyas Villalobos. City sa Belgium, Action Boy. Ha? City sa Belgium. Antwerp sa Belgium. Amo gani siling ko. Lapit-lapit man na sila. Meron na kilala ko yung ngalan sa iya bata si Antwerp. Antwerp. Muko, paano gini sa ngalan niya how? Magiging search ko ano nang Antwerp man. Ay lugar gali. Kaya ba na Seaman. So ba okay. siguro
una guro nga shore leave sa yabana guro sa Antwerp. Tido na namian siguro. Oo. Ginpangalan niya sa iya nga bata. Kay Grace Mustre, good morning. Good morning ko no. Agi na kumusta ya si Choy niya Dimit Si tatay na kumusta niya. Hope okay lang. Okay lang siya, Grace Nag-okay na siya. Ginakumusta ni Grace, no? Sige. Kay Suset Alunan, kag Russell Gomez. Next, ikaw na dahil basa daw. Okay, para may ubra ka man. Manta no, para may obrata. Sige. Kay sino ka na to gani? Bili ka na kay Sol Lama. Sol Lama Barnacha, mo na. Ikaw ginagina pa Ay, basa. hindi sa ako niya ma. Ang sawadi ka. So, batihan ko lang yung Sol, ano ito? Sol Lama Barnacha. Sawadi ka, ginadayon niya. Sawadi ka. Nakapoy kapag sawadi ka. Sige lang, fight. Nanta sa life. Action boy, no? Correct. Anong orek man? Orek kag correct. So, gina-orek. Sige Jocelyn Libon Dispoho, good morning man. Kay Miss Cory Vidaha sa Kuwait, good morning. Kay Lalaine, ano na ang balya? Uy, kalain. Miles Martir, good morning man. Kay Robert Roma, tamiyaw niya lang si Helen Ledesma from Barangay 1, Isabela ga Monitor Kids. Salamat kay Maria Corazon Damasco. Good morning dira naman sa may Barangay Villamonte. Oy, ari siya oh. Cory Vidaha sa Kuwait, kag kay Jo Marie Valderrama sang Bata. Valderrama clan. Pak, super sulod. Yes, kita ko naman nila. Jams, kita on kag Jams ha. Kapamay pa. Hi Anay, hi. Say hi. Asos. Amo na yung lang iyayo. Kay Pelton Lipura, greet sila ni Lulet, Sharon, sino pa ni? Si Mary Grace Toto, nagamonitor sa Pasay City. Sakay ihada ko da Maria Rivera Murayama. Good morning, dira sa may Japan. Siling ni Nathan Borromeo, go lang kuno Senator Manny. The truth shall prevail. If God is with you, who can be against you? Abraham Apawan, Bam, good morning dira sa imo. Kumusta regards sa pamilya? Si classmate ko Edwin Escopel, dira sa may Laguna. Berta Caraballo, sa may Hutuda, Handumanan. Sige, good morning dira sa inyo sa mga taga-barangay Handumanan. Maing aga. Action boy, wala mo nabasa si Pelton Lipura. Amo to ginag-greet ko ginakan ginuna mo na lang. Hindi mo na sa pasunod sa akon lay mo na sa imo. Ay lay mo sa akon yo. Sunod siya kay Sir Nathan Borromeo. Ako naman sige lang. Pasunod. Kaya kay ay belated happy birthday gali no sa kay Kagawad Ulay Abalahon. Okay. Sang kahapon ning adlaw birthday niya mo. Belated happy birthday Kagawad Ulay Abalahon. Kahapon ang birthday niya. Happy birthday Ulay. Way kagid nag-imbitar. Bisan wala. Kaya mo to gali wala mo nadumduman gapon. Way ka man dumduman gapon kaya way silang invite. Invite. Pang-invite ka bala para madumduman ta dayon baw na ano ka man imo nga kagawad ka sang kabog. Ay klay. Ginano pa ba? Morning dra kay amigo ko Kapitan Jojo Malayang sang Barangay Kabugma, no? Damo da kabog sa kabog. Hindi gin man. Kay do lechon di ang damo, no? Lechon na daya, oh. Ang kabog na lechon. Naubos siguro. Elizabeth Malaka Gamala, good morning ma'am. Homa Lumena, mayang aga. Asan pa na kita? Sa aton mga balita national. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa bato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwalagwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:22, detalye na sa mga balita nasyonal. Ginhambalan ni Senator Manny Pacquiao si Presidente Rodrigo Duterte nga magkalma sa piyak sang makaha nga bayluhanay nila sa mga tinaga damlag lang. Ginpasiguro Manny Pacquiao kay Duterte nga wala siya nagahangkat sang gamo, pero gusto niya labang nga magbulig sa pagtapna sa korupsyon sa sulod sang gobyerno. Sa isa ka press briefing sang Sabado nga adlaw, ginpahag ni Pacquiao nga hindi niya tuyo nga paakigon si Presidente Duterte sa matuod ng pananiyang kaakig sang presidente sa isyu sang korupsyon nga mo man nakita niya nga nagapanguna nga rason sang kapigaduhon sang pungsod. Ginalegan ni Senator Manny Pacquiao nga nagabakal sang malapit na mag-expire nga mga bulong ang Department of Health. Sudo kaya Pacquiao ginabakal sang DOH ang mga manug-expire nga bulong sa regular sini nga presyo sa piyak nga dapat mas manubo ng presyo sini. Dugang pa ni Pacquiao ang iba nga bulong ang expired na antes pa man magamit o kon mapanagtag sa publiko. Nagpalayag marang senador nga madamo pa ini sang ginpreparar kag ginatun-an nga dokumento mayangot sa korupsyon sa DOH sa idalom sang Duterte administration. Samtang ginahinyo o kung nasadugan natin nga mga balita nasyonal para nga i-update ang publiko, ginpasiguro ni Health Secretary Francisco Duque III nga wala pa sang local transmission sang Delta variant sang COVID-19 sa pungsod tubtub sang Sabado nga adlaw. Inibangod man sa ginapatuman nga istrikto nga border control kag quarantine protocol. Una lang ginpahag sang DOH sa karon, mayara pa lamang sang 17 ka kaso sang Delta COVID-19 variant sa Pilipinas kag tanan sang ini ang mga returning OFWs. Sa Huwebes, ginpahag ni Duque nga ginatunan sa mga eksperto ang posible pagban sa mga biyahero gikan Indonesia bangod sa pandam sa nasambit nga variant. Una naman yung palawig sang gobyerno ang ginapatuman nga travel restriction sa mga nagabiyahe gikan sa United Arab Emirates, India, Pakistan, Sri Lanka, Oman, Nepal kag Bangladesh. Tubtob sa Hulyo 15 bilang kabahin sa paghalo nga makasulod sa Pilipinas ang Delta variant. Ginpahayag sa Department of Health nga hindi pagdalion sa Pilipinas ang clinical trial para sa mix and match sa mga bakuna batok sa COVID-19. Ginpahayag sa ahensya nga nagsapol ng ila all-expert panel matapos aprobahan sa Germany ang pagbakuna sa AstraZeneca kag mRNA vaccines bilang una kay ikaduha nga dose. Pathag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, ginaulat pa nila ang report sa manufacturers sa mga bakuna gingamit sa pagtuon. Apang sa karon ang ginarekomendar sa mga Pilipino nga eksperto ang mix and match sa mga bakuna nga may parehos nga platform. Magluwas sa report sa vaccine manufacturers, ginaulat man sa DOH ang resulta sa isa kadako nga pagtuon sa vaccine mix and match nga natala na ipagawa sa ikatatlo nga quarter sang tuig. Ginpalayag naman sa Department of Budget and Management nga mahimo mabayaran ang gasto sa internet connection sa mga empleyado sang gobyerno nga nagpaidalom sa work from home bangod sa COVID-19 pandemic.
Sunod kay Budget Secretary Wendell Avisado, sakop lamang sang reimbursement ang reasonable nga internet kag mobile data subscriptions expenses sa mga empleyado sa gobyerno apang hindi kabilugan nga balayran. Pahatag pa ni Avisado, ang mga inadlaw lamang nga kung sa diin nag-work from home ang empleyado ang bayran nga internet o kung mobile data subscription expense. Kinahanglan lamang magsumiter sa aprobado nga authority kag office order ang empleyado kung nga mabayaran ang isang gingasto sa internet connection. Ang empleyado ang mahimo magpa-reimburse sang 75 tub 300 pesos sa kada adlaw nga internet connectivity expense halin salin sa gobyerno. Ginpalawig sang 114 ka dialysis sessions ang coverage sang Philippine Health Insurance Corporation kon PhilHealth para sa mga dialysis patients. Sa ginpagawa nga circular order nga napetsahan Pebrero 17, ginpahayag nga expanded benefits ang para sa mga PhilHealth members sa ilang mga dependents nga may chronic kidney disease stage 5 kag kalakip sa PhilHealth dialysis database. Pagpatag naman sa PhilHealth ang wala magamit nga dialysis session ang ini ma-carry over o kung magamit sa calendar year 2022. Ang ato nga panguna nga Balita International, Balita sa Sports, Showbiz, kag Balita Espesyal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag mga ka-aksyon, hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na. Sige. Dali lang. Okay. Jenna, okay na? Sige. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning kuno sa Malaka family. Kay Sunny Kayaw kag family sang Barangay Manalad, Ilog. Kag kay classmate ko Jean Buarom, good morning man. Kag kay pare ko Arlene Buarom, dira sa barko paniguro gyapon si kumpare ko, no? Abner Pineda, greet lang bata niya sa RPHS nga si Abigail Pineda. Diding Alhomiento sa Barangay Antipolo, Pontevedra. Ray Baryoga, of course, natamiyaw niya lang happy birthday sa kay Robelyn Suyo. Birthday subong ni Robelyn. Happy birthday sa imo. Kag sa amigo ko kay Joe Humabong. Jose Mauricio Humabong. Gribe perting nga ngala, no? Mauricio ba, no? Jose Mauricio Humabong. Joe Humabong, happy birthday. Kay Virgil Legaspi Coloso, good morning man. Fred Ninia. Kag kay
Ako, kay Grace Mustre, maayong aga dira sa imo, no? Kay Christian Al Pandan, good morning man. Evelyn Ibumuseno, have a nice Monday, no? Bisan medyo may kuan mo, may low pressure area. May tropical depression. Si Emong. Emong or akon. Emong. Christian Alpandan dira sa may Singkang Airport sa Pandan family ko no, good morning. Gina Solgon dira sa may Valladolid, no? Ang akon manghod ka pun ba kadto mo? Sa Valladolid. Sa Valladolid kay mabakal bla paho bla. Tulan to kay Jenny Sulgon dito ka bakal. Dito gid man siya kuno nakabakal. I think galing kay napangita sa mangod ko kuan daw hindi pagitanto ka luto bla. Kay dalon niya. Dalon niya mo ti basta nakakadto to Kung malalanda siya. Naton manghod ta ka. Do my code discount ko ang malo niya manghod. Sa bat siguro ni Jenny ano. Kalay. Elmer Abanel Gumban kag kay Stella Marie Celis. Morning sa imo dira, yak. Bongga. Si Joy Drilon kag si Lalaine Catalan. Amazing morning everyone. Kay Emmy Esmeralda Dulido. Good morning man. Jeanette Dilino, mang aga man sa imo. Kag sige. Mayara ka pa daw na? Amo na ng last. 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 Kiwi. Si Jo Maria, rin namin ang siya mamaypay sa likod, gudampi. Hara naman siya. Daw hampay ang ginangara kada sa mga pungko sa payak kabayo sa atong waragwagan. Bongga, gida si, si Ma'am Van, bala kita mo tong iya nga outfit, nga naka-American siya nga swimsuit. Kay tungod sa kwan sa 4th of July. 4th of July. Way ko kita pa. Karon guro tara. Nantaw bala. Nantaw ko na karon kay dito sila okay lang niya guro nakadiri sa aton sa Philippines daw bawal ta di ba mga ganun. Okay sa aton nga Philippine flag nga code. Hindi pwede mahimo into outfit ang Philippine flag. Para bla kay Rabia. Amo to si Rabia Action Boy. Ang iya to galing ang original costume Action Boy. May to siya, may dapat laba to gali ang iya nga dress bala ya gown to bala. National costume. Tigin nga go, ya to pang utdan Action Boy kay naaran ako no sa tawag sa aton nga code bala sang Philippine flag nga bawal nga suksokon ang sang flag to bala. Oo, tapos dapat wala gasangyad sa sa duta. Ti iya to do nagsangyad pag tigin nga gawin kita mo to nagkarapila si Rabia. Maninguha man si Rabia. Siya gid ko Action Boy. Kaya nagis sila sa likod gapila nagid ga sala-sala pa siya kuno pangita sa mga gunting para i-cut sa iya to nga national costume. Pero nadalaya man gyapon like do wala lang may natabo di ba? Puro sakit-sakit nato gali ang iya nga drio. Kay ambot pila to kuno ka kilo ang iya nga pakpak to do 25. Imagine ba na sa ako nga bugas kinakuha to sa likod mo. Tika gamay pa dahil Rabia ka slim. Tapos rampa-rampa. Tiyan mo to ginauyatan niya gid kada magano siya lakat siya. Kaya do ba si mabaliswa siya balaw. James Polage. Ang tiyala ko no ginisinyas ni Kwan. Jinx Polage, watching man. Sanday Romeo kag Brenda Hormigoso. Kag Lito Dayap dira sa barangay Punta Taytay, nya mati lang ko dis baybay Samtang nagamuni-muni sa guro sa baybay, nagamonitor siya sa Aksyon Radio. Gapungko sa gapungko kabla sa dalom sa puno sang lubi. Tantawon mo lang nga way pasang lahing sa babaw kay basi mahulugan blasang lubi. So samtang kuan gamuni-muni. Labi na kundo ka linaw sang baybay Action Boy na. Yes, kagulpi lang yan nagtupa ang lahing sa ulo mo. Kasi may mga stars. Bisan hindi gabi makakita ka stars. Lain pang tunogin na plok.
Ekla. Oo na. Do kasi simple lang magtupa sa ulo nga plok na mula. Do ka ginpitik ko na ulo pero kasakit na gali. Okay lang kuno sa ila siling ni Ma'am Van. Yes, okay do ka. Very good. Kuan man na daya sa US mo. Ka-open. Sa kapihan ni Sergio dira, libre sa barangay Manlukahok, Sipalay City. Good morning, man. Halin kay Otay Benedicto. Hindi libre ang kapihan, ha? Apelido na yung libre. Abi ko libre ang kape dito sa Sergio. Kay malakat ko tani. Char. Standby kita sa tundugan ng mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:36. Kag sa detalye, Balita International, padayon sa karon nga ginapangita ang 43 ka mga pasahero matapos nga naglugdang isa ka barko sa southeastern coast sang Tunisia. Sunod kay Monji Slim sang Red Crescent, sakay sang naglugdang nga barko ang 127 ka migrants sa diin, 47 lamang diri ang na-rescue. Naibaloan nga gikan sa Libya ang nasambit ka barko base man sa impormasyon nga nakuha gikan sa mga survivor. Ginpahayag sang Defense Ministry nga 84 ka migrants nga naluwas sa Tunisia ng Navy ang ginabugusan sa nagkalain-laing nationalities kalakip na magikan sa Bangladesh, Chad, Egypt, Eritrea kag Sudan. Samtang halos sa katuig pagkatapos ang nakaligan ng State of the Nation address na Presidente Rodrigo Duterte, padayon nga nag-aayo ang serbisyo sang internet sa pungsod. Sa nasambit sa among zona sang Presidente, ginmanduan sa niya PLDT kag Globe Telecom nga payuhon na ila serbisyo. Sa report sang UCLA Speed Test Global Index, nagagwa ang internet average download speed sa Pilipinas ang padayon nga nagadasig. Ang fixed broadband speed ang nagtaas sa 66.55 Mbps at Hunyo, ikumpara sa 58.73 Mbps at Mayo tuig 2021. Nag-representar ini sa month-to-month improvement nga 13.32% para sa fixed broadband. Samtang sa foreign currency exchange rate ng US dollar, 49 pesos kag 11 centimos. Singapore dollar, 36 pesos kag 44 centimos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 32 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment na break sang American nga si Joey Chestnut ang year record sa ito nakaligad nga tuig sa may pinakamadamo nga nakaon nga hotdog sa tuigan nga Nathan's Famous International Hotdog Eating Contest. Ini matapos nga 76 ka hotdogs ang iya naubos sa sulod sang 10 minutos. Napadlag ko na. Ha? Ano kadlag ko hotdog? Ipakita ko lang ka sa imo kung ano kadlag kong hotdog. Ina ika-14 ka beses nga pag-intra ang regular action boy ni Chestnut sa sulod sang 15 ka tuig sa diin, nagapang duwa sa iya si Geoffrey Esper nga nakakaon sang 50 ka hotdogs. Nakaligad niya tuig, naglambot lamang sa 75 ka hotdog nga nakaon sa din ginpatigan ng contest sa isa ka pribado nga lugar bangod sa paandam sang COVID-19. Ginapatigayon ang contest kada ika-4 sang Hulyo. Samtang nakuha naman ni Michelle Lesco ang titulo sa pangbabae nga kategory sa di nakaubos ni sang 30 ka hotdogs. Balita sa sports, pagkaligad sang halos 47 anyos, nakasulod man ang Milwaukee Bucks sa finals ang NBA pagkatapos sila ginpierde ang Atlanta Hawks sa Game 6 sa score nga 118-107. Nakakuha sang Bucks ang Eastern Conference Finals sa record nga 4-2 ka pierde. Sa piyak nga sa ikaduhang kigunanula, ginakahampang ila two-time MVP nga si Giannis Antetokounmpo. Nagtanaw lamang si Giannis sa sidelines para mag-cheer sa iyang teammates. Nagpakita sang maayong hampang si Chris Middleton nga may 32 puntos, lakip ng 16 kasunod-sunod nga puntos sa ikatatlo quarter. Agud buligan ng Bucks nga makalambot sa NBA Finals sa una kay Gunahan pa sang 1974. Ang Bucks karon natala ng maging kwentro sa Phoenix Suns para sa NBA Finals. Kaya ang Game 1 magasugod na sa July 7 sa teritoryo sang Phoenix Suns. Balita Espesyal! Alright! Ano
Energy! Action boy! Kag sa amin yung mga ka-action, happy Monday! Happy Monday, everyone! Bisan may tropical depression. Sige lang. Kag LPA pagid, magluwas nga may tropical depression, may LPA pagid. Mogid. Action boy, hindi lang yung sila nga hotdog lang idlaalo. May dala pa lang nga tinapay. Ha? Noroon, Nasunod sa tinapay? Oo. Siguro Amo na siya. Araw-araw naman. Grabe no? Grabe nga chan ni Joey. Ano tagay ngalan niya man? Chestnut? Oo. Sila ni Dennis, tilawan niya yung bagong bakit nga hotdog. Amo na dance. Di ka init na yan, dance na. Amo na dance. So sige in fairness, grabe no. Amo gini siya gil-action boy ara pagit siya. Ba? Nan, may tinapay gid siya gil-action tinapay. boy. Perte no. Diri guro ya pinakatayog mo ni nga maubos ya guro ya. Duwa gani guro. Duwa daw hindi na ako nagani ka ubos. Gani man. Grabe si Joey Chestnut ba. 76. Way na giniguro may maka-break sang record. Way pa na bata ang ang nagtinguha to gani si hasta lang 50. 50 man nga abilidad no. 30 man Kay Teacher Romela Ilustre Revalodera, good morning. Good morning, Teacher Romela. Melvin Solidarios Abdo sa Malabarangay Malingin, Bago City. Good morning man. Richard Diet Pacheco. Ana Sinoro, may agad rasimo ha. Levi Lacorte, Maria Teresa Ofilenia, Mel Chorita Ferrer. Veronica Santilla Manukan Tsakto, hotdog o na ban galiin na siya, no? Sige, kagdira sa kay amigo ko engineer Ray Ruiz sang Banwa sang Candoni. Good morning man. Sige. Grabe no, kung hotdog lang guro do ka okay pa do ka kere-kere pa makamba ka pa nga do kaya ako na guro pero magsiling nga may ban pagid. May ban pagid Joe. Perte. Kay Josephine Postrado Villanueva sa Purok Santa Rita, Barangay Dulao, Bago City. Sige Okay, so sa ato nga balita special action boy, diri kita action boy, paano ka mangin non-toxic person, action boy, especially sa buong nagapadayon gyapon ang pandemya. May mga hindi ta bala kisabala bululigay na lang kita action boy. Hindi kita magdugang pabala sang ka sang kabudlayan. Nga gina-experience sang kada isa sa aton subong. Kay hindi kada isa sa aton action boy naga-experience gid subong sang kabudlayan, di ba? Masili nga paano ka mangin non-toxic, paano ka hindi mangin butiti sa iban. Pwede man hilo lang. Wala isang butiti. Yung butiti makaililo mo na. Ganit. So paano ka hindi mangin butiti? Kaya makahililo mo na, hindi bla? Makahililo. Tida mo, bala makahililo. Makahililo. Bala ang, makahililo. Bala ang... Ang hilo mismo. Ang hilo mismo. Mama, ganun butiti. Ganun may langoy. So, bigyan pa si Bangdang. Kundi action boy. Isang butiti yung labot ko na yun. Pero mga butiti, mga dlagkot siya, no? Ang butiti. Tingin ko hindi sa dakot siya. Hindi siya butiti. That's why kita sa butiti. Kinakot sa tiyan. True West. Amo na nga mga tao nagot sa panawag butikado. Kalain butikado gidya. From the word butiti na. Hindi buticated. Kalain sa buticated. In English. In English. In English na siya, buticated. Sige, agad. Kapitan Imelda Hamelo Baguanga sang Barangay 2. Good morning. Yes, good morning. Okay, so sige action boy. Ariyo, para hindi kita manginhilo sa isigta kahilo. Isigta pareho, puro takran mga hilo. So, una action boy, be more thankful. Mangin mapinasalamaton. Yeah, especially subog. Imagine action boy, damo-damo naga-positive, pero ikaw stay negative kaya gyapon sa COVID niya ha. Correct. Sa COVID-19. So ina pa lang nga bagay action boy, pasalamatan mo na ina. Kay based sa mga kilala ko bala nga naka positive bala sa COVID, nag-positive, hindi gid ako no hapos action boy. Naka-depress sila, kay syempre sa isa ka room sila lang isolate sila mong sa pila kadlaw, imagine ara kada. May lang ko na after say mo, di ba may gina reswab na liwat? May lang ko after reswab say mo negative ka na, kung mag-positive pag iti extend pag iti magamo na. Hindi sa gina reswab kay balo ka kung na positive ka after sang 14 days mga quarantine.
kung i-reswab ka na, malaban-laban, positive ka na gyapon. Ang sang una, to nga subong Ang wala sa na. subong. Hindi sang una gani wala. gina-reswab sila, Gina-reswab, diba? subong wala Pero subong na. wala na, diba? Kay, Okay, sang una nga ano most sa pandemic. probably, positive ka gina. Pero sang una gito, diba? Gina-reswab gina sila. Pero subong waay wala na. na, Okay, oo. sige. Sige, So, amo na, be thankful, gikita action boy. Amo na nga. Nga negative. Ha? Nga negative. Oo, nga negative kita Sa sa COVID. Oo, wala kita sa nag-experience sa amo na maglain lang yan matsyagda pero at least wala taga ano. Ang imo galay matsyag mo yung mag-negative kasi magsuldo lang negative. Pag-check mo negative, ay kalait. Gusto nga kalay guro na magsuldo kaya daw imbes nga ikaw mabatong suldo mo ikaw pagbayad. Oh, mambal. Kabudlay man sinaman. Mambal oy sweldo na meron bala ibang tao mambal sweldo na lipay-lipay, pero meron man ibang tao ang sweldo na gapurgait. Oh, nya. Kaya wala man gyapon bilin. Kung di sweldo dito sila yung planago. Gan negative galiya. Pag-check sa ATM negative. Negative ano pa na blaw zero. Negative zero. May mo na. Wala negative zero. Ay, zero is zero. Zero na gidya. Okay. So sige, thank you Ma'am Van na namian siya sa akon yung blazer. Thanks Ma'am Van katugnaw biso nag-blazer. Ay, super explain. Kuan mala na sa nang ano gani na nang ang sa floor blank na. Ang sa floor man. Si Versace. Ha? Versace. Versace on the floor. Sa floor ba? Kalain. Sige. So, ikaduwa action boy, hindi mo paghimuon tanan niya bagay nga issue. Kaya man gani kada isa sa ato nag-experience subong sang mga pagtilaw or hindi maayo, tiway mo kabalo ba sila ilan to ang mood yung action boy. Tapos ginano mo na himo mo na isyo. Lain na yung pagkabig mo. So kung may magkusmod-kusmod gani si action boy, like ano siya man dugi na kontra ko or ano man may kainit na siya sa akon. So hindi lang kundi ano mo ay ba siguro may basta may gina-experience siya. Kay may ara gid ang tao action boy, hindi mo ginamapilit. May mga tao gidya nga kun hindi mayo mood nila, hindi gid sila manapak sang tao. Correct. Oo, kay otherwise, iba na wala lang panapak. Kay otherwise, basi kun lain bala ang pag-interpret kun sa ilang hinambal, basi lain. So para sa ila, ipos na lang sila. Kay less talk, less mistake. Less talk, less mistake. Pero may man action boy nga bisan ano ka lain sa ina experience nila, ga panapak gidya sa tao. Amo ka na, ikaw amo ka man na, di ba? So hindi kaya magsige dalahigon mo. Pero tao ni action boy mo, amo na nga dapat depende sa tao. Ang isa sa aton may paghangop gid. Dapat pasangkaron ta gid ang paghangop ta. Basta tandaan ta lang nga hindi tanan mo isyo, no? Magawas sa isyo sa kawayan. Alain mo na yung issue sa kamayan niya. Isyo ginaya. Lugar mo na iya. Lugar mo na, di ba? Di bala. Amo na yang hindi himo ng isyo ginasaya. So mo na kay kabalok action boy. Kung lain nga danang imo nga mood tapos makapaano kapag ida sa iban nga tao balati do ka kuan ka bala makalaton ka affect ka pa bala sa iban do COVID bala makalaton ay mo nga isa negative feelings mo maka-affect pa sa iban. Kung sa mo na kung pwede malangya ko makaya malang bala nila tani. So kay doga hatag man bala kalain sa parts ng iban nga tao. Pero sige anyway, awan siya. And then next action boy, learn to be happy with someone else's success. Hindi magkaisa. Hindi magkaisa siya. Kaya tungod na kabakal siya bisang kung ano daw ang bagay na bakal. Cellphone. Hindi mo na sa kabalog yapon sang touchscreen. Ay, kilay. Ano na yaman? Alam tao. Pero kay mag-tublok siya, imbis nga maamulan na iyaga mo, amo na siya. Tanan na lang. Bakal sa cellphone. Bago bakal sa latest nga model, hindi makabalo magagamit siyang touchscreen. Ang ayan lang gina sa keypad, bro. Mga bakal, di pakita. Hindi na mag-isa. Sige na, be happy. Nga may bago sa cellphone, and be happy. Nga ginatunan niya man ang touchscreen. Basta mambaka. Pero lain naman na action boy kung may kung may hambabi, kung may mga responsibilities, kabla like mga ka nga balayran, dapat unahon maging action boy. Kaya marabi nga, bago siya kung kaon sa samyop sa sukton, kung siya pugday ni sa po. Di ba? Pugday ni sa po, di ba? Pugday ba? Pugday kaya magsukton. Pugday gidya. Di ba na? Sukto na siya kung tugap lang. Kailangan sa tugap lang. Lala, pag-iwa, tugap lang. Pag-iwa, di ba? Sige. Hindi na pagpatama na itong sukto na siya kung hagmak. So, malablang ang mga bagay. Actually.
Kalain. Amo na akong mag-sambyup ka mo, or bago ka mo gamit, hindi lang pag-i-post. Kaya basi sukton ka mo, pugday ka mo, kag, tugap lang. So, ang last action boy, last na nebe, check ta. So, ang last, never use someone's past against them. Correct. Kay past is past, no need to discuss. Correct, man? Yeah, past is past. So, mo na, kay... Let bygones be bygones. Pero past is past. Hindi na pagsiling, isang una gani, no? Isang una gani ka, kuhan ka malaay, may natuya nagligan. Especially black action boys sa mga broken relationship, bala nga nag-uli, paliwat, hindi mo na pag, kung na fully, patawad mo na to siya, hindi na pag-balik-balik pa. Hindi mo na ito pag-isulit-sulit pa. Bisa sa mag-asawa mo na, hindi na ito pag-isulit pang sa una gani, hindi ka mo magamuna, mag-away bala ka mo, hindi nyo na pag-ukaton pa ang mga nakaligad. Especially kung nagpa-sailuanay na ka mga duwa. Kaya ay nakaligad, ibutang na lang ina sa limot. Sige, okay? Sige. Okay? Okay na, action boy? Sige, good morning dira sa akong friend sa Thailand. Kada mo, kagidyo bala sa friend, action Si boy. Elizabeth Lamprea. Good morning. And don't Sawadee worry. ka. Tiyan bala siya sa Sawadee ka, Elizabeth. Umana? Umana siya. Sawadee ka. Sige, kag ang iban pa diyan, nga gawok ni Bro Espinosa. Good morning. Sa kay Daday Hilado, Mox Espanyola, kag Melissa Montinola. Kay Ma'am Andrea Amanda Jaime, good morning, man. Okay? Nanambal ni Dennis ganyo, panis yung feeling blessed mo pag siningil kita. Siyempre kung mag-post sila, may bagong gagamit, feeling blessed. Muna siya. Muna dance. Panis yung feeling blessed. Pag siningil kita. Marie Ivancha, good morning, man. Sige. Sige, Okay go na kita. Sige, go na okay. kita. Let's go home and plant kamote. Wala lagi dyan. Sige, hingagaw. Hingagaw ka ganyan sa let's go home and plant kamote. Para may kaihon ka. Okay, sige. Amo na yung mga word of the day. Plant kamote and later kali. And later something to kali. Let's plant kamote and later something to kali. Yes. Correct? Standby na sa Aksyon Hotline. Aksyon Art Hupon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.